Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, at iban pa. Nice Yaga Channel. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, tungod-ari na ang Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Nice Yaga Channel. Nice Yaga Joke Time Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pagharap. Hello. Sa padayon nga nagatutok sa aton nga YouTube channel, thank you, gid. Amo na ni ang ginatawag nga first date. Dili siya ihan ma-date man. To bati-bati ko to kay Permiloy. Chismoso man nga daan kay Permiloy po. Siling na sa akon daw nakita ko to sila gapakadto sa baybay. Kaya siling ko, mayuguro Permiloy, manilag ta. Nga, hindi lang kaya hindi na nami. Pero, pwede man basta diraan ta sa layo. Pero, amo ni ang pinakaunang nga date sang aton nga duwa ka nagahigog maanay, no? Ambot, kay si Basyang to, aga pa to yung nagahimos. Kaya nga mamasyar kuno kag mga luyag si iya liwat si Permiloy. Grabe. Kung may katniel, dapat kuno may basloy man mo. Di sa tanan-tanan naton nga tagpulamati nga nagahulat-hulat nga nagatutok. Madamo gid nga salamat. Ay. Kapila na ako magbulubaliswa diri sa akon ginahigdaan. Pero hindi gyapon ako makatulog. Do hindi ako makapati nga kami na ni Daniel. Ano ayan ang mga reaksyon ni Enrique kung may balaan niya ini? Ay, nako. Bala na. Tinguhaon ko nga makatulog. Kidugay, kaagaho na. Mayo pa. May inuman na ako sang tubig. Ay, salamat. Grabe, no? Abi mo, Daniel? Malipayon ako katama nga. Do amat-amat na nga okay ka na sa akong pamilya. Ako gani kat, do hindi makapati nga kita na subong. Kuntani, mangin okay ng tanan, no? Nga mo lang kita sini. Wala siyang problema. Nagapungko-pungko dari sigad sang baybay. Samtang nagatanaw sang puti nga balas. Puti gali ang balas, di kat? Oo. Ay, sorry. Hindi ko makita eh. Okay lang, ina. Ari ako. I-describe ko sa imo ang palibot para mahibalaan mo kung ano katahom ang palibot. Para sa akon kat, wala na siyang pinakamatahom kundi ano? Kundi ikaw lang. Wow! Unang kita pa lang sa'yo,
bihag mo. May pa siguro, malakat-lakat kita sa unahan. Oo. Sige. Anong ginapangita mo? Ginapangita kong kamot mo, kay mauyat ko. Ay. Kanami, no? May pa siguro, maligo kita eh. Ha? Maligo? Doon hadlo ka maligo, haw? Wala. Okay. Kung gusto mo. Sige, karon na lang eh. Di, may pamangkot lang kunta niya ako sa imo. Hindi ka lang makakig, ha? Okay. Ipamangkot kay sabton ko kutob sa masabat ko. Wow. Naka-girlfriend ka man din, bisan, ano na, hindi ka makakita. Oo. Naka-girlfriend man ako. Sa cellphone na kami nagkilalahay. Yung pakilala sa nga akon nga magulang sa akon. Ang matuod, palangga ko man siya. Mhm. Oo. Nakalabot kami sa isa ka tuig. Tuod? Oo. Kag wala ako sa mahambal sa pagpalangga niya sa akon. Nabatsyagan ko gid nga, ginigugmag niya ako. Ugaling kami mga itabo lang Nga, no? hindi mapaiway. Pwede ko bala mahibalaan kung sino siya? Ha? Hindi lang. Ha? Nga, haw? Nagapamati pa siya subong eh. Sige. Lakat-lakat kita. Okay Nagayuhom-yuhom ka gidaw. Nalipay lang abi ako eh. Pawatsya ka. Ito hindi ko na gustong matapos ang gawin. Gusto ko. Upta na lang kami permanente pa rin. Ay. Kanang patsugon. Naupod mo ang tawa, palangga mo. Don't forget to like, share, and subscribe.